Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kabugusan nga Western Visayas. Welcome sa papangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Biyernes sa Oktubre 8, tuig 2021. Makita kita live sa mon official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag mabatian pa sa www.aksyonradyobacolod.com.ph. Ang inyo balita, Aksyon and Defensor. Kag karon sa atong mga headliners, una sa mga balita lokal. Suspect sa pagpatay sa maestra sa syudad sing Cadiz na dakpa na. Isa ka gatos ka pribado nga mga salakyan nagupod sa Negros for Lenny Caravan sa syudad sa Bacolod. Sa mga nagapanguna nga balita nasyonal, Senator De La Rosa kandidato sa PDP Laban Party sa pagka-presidente. 50% sa mga healthcare workers hindi magpa-booster shot kung wala rekomendasyon sang eksperto. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:12. Detalye sa ngaton mga nagapanguna nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. Doc. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya dati tumakami nga tinagaman apat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pagsiwat nga ng traffic to or ng transit dito sa sulod, ang Mang continuous rain ang nag-sagbit sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 tuwing 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa. Ngayong gabi sa aton nga mga ka-aksyon, kamusta mga ka-aksyon naton nga naga-monitor sa ilayatag sa mga Facebook account, no? Via Facebook Live syempre sa Aksyon Radyo Bacolod page. Sa kay Ma'am Homa Lumena, good evening. Sa kay oy paribya dyan na saan mayong gabi idra sa imo kaga tamyaw niya lang si Ma'am Vanessa Mayo with Ma'am Jinky Dialagdon. Salamat gid. Mama Christine Menyes Villalobos dira sa Barangay Pandano DSB. Si Rhea May Ladio, good evening. Si Sir Melily Oligo, good evening man. Yes, Ma'am Vanessa Mayo with Doc Matt Mayo. Si Christopher. Abi mo, lawagon kung imo nga pangalan niya kumpleto. Christopher Lisay. Si Sir Noel Amar, good evening man. Tamyaw niya lang ang iyang friend. Si Ma'am Van, si Ma'am Chinky, si Ma'am Yvonne, si Sir Melily, and Sir Alex, Ma'am Yvonne Butcher, si Bia Jonathan, kag si Dennis Richard. Si Ma'am Mary Ann Estrella, mayong hapon man. Tamyaw niyo lang ako na happy birthday kay Kent Dobria. Ika 21 na siya. Sige. Happy birthday. Christian, paano na mag-pronounce man? Shout out ko na. Nagpapili man yung ginapa-shout out ni mo. Sige. Sa Ma'am Yvonne Butcher, done sharing naman siya. Sige, salamat ged. Si Sir Noel Amar, done sharing and like. Sige, thank you so much sa inyo yung pag-monitor. Si JD Diget, good evening. Shout out lang ko no sa pamilya yan sa may Kaban Kalansi. Sige, salamat. Oy, sa mga ka-aksyon naton, sino ang inyong mga bet ba? Mga bet na pamangkot na ba? Sige, pero abangan nyo karon, bantayan nyo karon kay may posting kami, no? May i-post kami dira sa Aksyon na El Rey. Gina-prepare yan ni ang amon nga layout, di ba? Para sa mga ka-aksyon naton bala, diri ginaton makitaan kon kay sino ka. Ang isa pa nga nakitaan ko kay nang halin kahapon gali nga kolor, no? Kado nag panibag-o nga kolor. Pero syempre daan na ni siya nga kolor, pero in terms of sa politika wala nga ginatawag panibag-o nga kolor, 'di ba? Color pink, 'di ba? Sige, inakaron bantayan naton ha. Ang inyo yang mga konsino, ang inyo yang pilion. And syempre abang-abang man sa kay sa program ni Action Brian kay do ginaplastar yan ato kagina ang mga tandem
Di maki-join man kamo karon Sa kay Ma'am Mary Grace sa Mungkal, good evening. Happy birthday kuno sa kay nanay niya or advance happy birthday kay Nanay Lokring on October 10. Sige. Go, go, go. Kuno ba si Ma'am Van? Pink man siya. Si Sir Baryoga Ray, ang ba yung gabi? Ikaw yung Sir Ray Baryoga, nung imo, pink, yellow, or ano pa nang isa na gani? Ang iya gani ka, subunga administration, anong color? Red, ayun gani. Hindi ako familiar sa color, how? Anyway, sige si Sir Melody Oligo, malipayon siya subong, no? Mahilig siya magpang-send sa iya yung mga emojis nga malipayon siya. Well, anyway, sa mga ka-aksyon naton, continue lang sa pagpadalaman sa inyo yung mga greetings kay karon pagabasahon ko ina. Standby sa aton iyang local news. Hi for us. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:20, kagaron sa detalye sa ngaton mga nagapanguna nga balita lokal.
Nadakpan na si De Leon del Rosario nga sospetsado sa pagpatay sa manunudlo nga si Jessica Ducay nga taga-syudad sa Cadiz. Sunod kay Police Station 8 Commander Major Joey Puerto, kaupod ang Cadiz PNP nadakpan si Del Rosario launa kay nasang kagahon sa Kalong-Kalong Barangay Singkang Airport sa diin nag-estar ang live-in partner kag bata sini. Dugang pan ni Puerto na identify sang tropa ang live-in partner ni Del Rosario rason nga ginmonitor tugtub nga nagpauli sang kaagahon. Gilayon ini gintakop sang kapulisan kag las 2 sang kaagahon sang gimbiyahe pabalik sa Cadiz PNP. Panyumduman patay si Ducay matapos nagpangawad si Del Rosario sa ibalay sa sitio kanipaan Barangay Bangkiruan syudad sang Cadiz kag ginbuno kag ginmartilyo sini ang ulo sang biktima. Bali, na-identify naman ang middle partner niya. At sa kalong-kalong, pangapon pa nung alas 4 na ting mga itasong tropa na posible na magkita niya sa iya middle partner na may anak siya. So, sa magkagaw naman ang alas 4 siya na. Ang kabahin sa nga pagpahayag ni Station 8 Commander Major Joey Puerto. Sa iban nga balita lokal, nagtanyag ang gobyerno probinsyal sang 500,000 pesos nga padya sa sinuman nga makahatag sang impormasyon agud madakpan ang nagpatay sa anay Negros Occidental Consultant on Hospital Operations nga si Mariano Antonio Marton Cue. Sa sulat nga gin-issue ni Governor Bong Lacson na pitsahan Oktubre 6, 2021, iya ginpahayag nga sinuman nga may nahibaluan angot sa pagpatay kay Cue ang pwede nga makapahig-angot kay Bacolod National Bureau of Investigation Head Attorney Renwa Baldovino sa telepono ng 703-2931. Si Cue ang ginpatay sa tung Abril 12 sa gabi sa buot na nga magsakay sa iya salakyan sa Emerald Arcade FC Ledesma Avenue sa Barangay Palampas, Syudad San Carlos. Samtang masobra isa kagatos nga mga pribado nga salakyan ang nagbuylog sa ginpatigay nga Negros for Lenny Caravan sa syudad sa Bacolod. Sunod kay Edwin Nacionales ang co-convenor sa Negros for Lenny, wala sa plano ang pagpatigayon sang caravan. Apang bangod sing ginanunsyo ni Vice Presidente Lenny Robredo nga magapapili presidente, nagdesisyon ang grupo nga maghimo sang kaangay nga aktibidad. Ang Negros for Lenny ang isa ka multi-sectoral group nga ginaupdan sa mga asosasyon sa mga fisher folks, mangunguma, mga pamatanon, professionals kag institusyon. Dugang panis nationales nakibot ini sa turnout sa mga nagtambong bangod wala sini ginalauman nga maglamod sa mas sobra isa kagatos ng mga salakyan ang magaupod sa nasambit nga caravan. Nag-file na sang Certificate of Candidacy kon COC bilang gobernador sa Negros Occidental sa 2022 nga eleksyon subong nga adlaw si Attorney John Orola. Si Orola ang residente sa Barangay Kumalaskis Don Salvador Benedicto ang nag-file sa idalom sang National Political Party nga federalismo ng dugong dakilang samahan. Sunod kay Orola, wala siya maglaom nga magbalik sa political battle matapos ang pagpangalagad bilang city administrator sa Bacolod. Apang sunod sa iya, madamo sang pumuluyo ang nagpalapit sa iya agud niya magpangayo sang bulig labi na ang mga naapektuhan sa pandemya. Isa sa mga plano ni Orola kon magdaog sa eleksyon amo ang pagpatukod sang dugang nga mga hospital hindi lamang sa mga COVID-19 patients kundi para sa tanan nga mga pasyente sang nagkalain-lain nga masakit. Si Orola ay nag-file sang COC nga wala sang running mate o kon running mate sa pagka-vice-gobernador. Siya ang naging kongresista man sang Lone District sang Bacolod. Sa katapusan nga balita lokal, ginapreparahan sa karon sang Task Force Disiplina sa syudad sa Bacolod ang natalana nga pag-resume sang COMELEC voters registration sa palaabuton nga Lunes. Sunod kay Task Force Action Officer Wilfredo Taba-Gringo, ginapaabot nila nga ang liwat nga pagdagsa sang mga individual nga luyag magparehistro ilabi na sa bahin sa mga mall. Dugang pa ni Gringo, mangin kaupod nila sa gihapon nga magabantay sa mga lugar nga gamiton sang COMELEC bilang registration area ang pila ka katapos sang kapulisan kag City Legal Office. Luwat man sini nga ginaapilar sa publiko nga kun mahimo padayuno ng pagsunod sa health protocol kag curfew ordinance nga ginapatuman sa Bacolod agud malikawan ang anuman nga penalidad. Naman nagyapon, no? Ang aton pagaymo, no? Sigihon ang pag-implementa sang
curfew sa sudad sa Bacolod, no? Gina-advisean ta mga registranta nga makadto sila 4 o'clock na lang sa kagahon para nga ma-avoid nga hindi sila ma-apprehend sa atong kapulisan sa curfew hour kag ginapatuman sa sudad sa Bacolod. Ang kabahin sa pagpahayag ni Task Force Action Officer Wilfredo Taba, Linggo. Una sa balita, una sa aksyon. Action na Radyo Philippine Standard Time, alas 6:25. Sa pagbago-bago sang klima, importante sa atin. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company sa balita. Komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig na naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain silang nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, ang naging manager, sila ni Anggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the Ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station kaya dito nakilala to damo. Hindi mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay naman amat ang sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Kag bakit sa mga fire ito my part because the year nga nagsulod ko, ito nagdamo dito dito at that time. No, po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagtatapos isa nagtamo dito. No? So, that's how Aksyon Radio started.
as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao, kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa muna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagkaming responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway kasi sila tawag ng fake news blog because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So, kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa amon sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati, ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat kay balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kakaroon sa tayo sa nga mga nagapanguna nga balita national, may opisyal na nga kandidato sa pagka-presidente ang PDP Laban Party sa idalang sampaksyon ni Energy Secretary Alfonso Cuse. Subong adlaw sa nagpass ng Certificate of Candidacy si Senator Ronald De La Rosa sa pagpapili presidente sa 2022 nga eleksyon sa idalang sampaksyon ni Cuse. Mangin running mate ni De La Rosa amo si Senator Christopher Bongo nga nauna nga nag-file sa pagpapili bilang vice presidente.
Ginpahayag sa Department of Health nga malapit 5,000 ka mga healthcare workers ang hindi magpa-booster shots kung wala rekomendasyon gikan sa eksperto. Sunod kay Health Undersecretary Maria Rosario Berhere, nagpatigay ng DOH sang survey sa 10,525 ka respondent. Halin Setyembre 15 to 21 kag nagwa, nga 50% ang hindi magpasugod kung wala sa nagakaigo nga ebidensya kag wala rekomendasyon gikan sa eksperto. Una ginpahayag ni Berhere nga wala pasang ebidensya nga makapamatuod nga booster shot makahatag sa mas doble nga proteksyon batok sa COVID-19. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 6:35. Kag inyo ginpamatian ang kabugusan nga detalye sa ngaton mga natipon nga mga balita. Diri lamang sa Aksyon Balita Evening Edition karon nga adlaw Biyernes, Oktubre 8, 2021. Sa liwatang inyo ta balita, Aksyon and Defensor. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,
Serbisyo Publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.